Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. As prescribed, so as recommended sa aton with regards to vaccination, ang ginapangayo sa aton sa kalabanan nga vaccine 2 doses dapat, because studies would show nga ang effective level sang immunity nga maka-fight against sa virus is kung matapos mo siya ang doses. And I think 2 weeks or onwards or more, mas protective na siya after the 2 doses. Now, with regards to first dose, kaya ang isa sina ang Janssen, kaya ang isang Johnson & Johnson, I think isa na siya ka-dose. No? Recommended ni isa ka-dose. So, hambalon when from the studies, nga sa isa lang ni ka-dose, may protective effect na siya. Thereafter, I think most often 2 weeks or more. No? So, nahambal ko na sa other vaccines, duha ang recommendations dapat makuha mo. And 2 weeks after that, at least ang protection mo naga-improve na or ara na, kag naga-improve onwards. Okay? First dose, may iban nga studies nga nagahambal sa first dose, naga-develop naman sa immunity mo. Sa first dose sa vaccine, nag-develop ka naman immunity as studies would show. No? Kaya ang mga ginahambal namon sa inyo, depende mo na sa nabasa namon basing on the studies. And these studies are basing on these trials. Okay? Nga na ano nila, nga result from the trials that they have noted. No? So, but, so I think you are, pag first dose, nag-start ka naman immunity, but that is not enough to protect you. So, ang sabat sina, yes, pwede ka gidya kakwa sa infection sa first dose, kung first dose ka pa lang sang vaccination. Kay ti, ang naghatag sa aton information nga ato doses, how? Ti base na sa pagtuon sang vaccines nga nimo. So, ang amo na recommendation na diskubrihan nila nga pagtan-aw sa kung ano kadamuon sang antibodies nga na-produce mo na, ang most protective is ang natapos mong duha ka vaccination. So, that's where protection was noted sa duha gid after the 2 doses of the vaccinations. That is why that is recommended nga tapuson gid.